Subong guys, bali makita nato no sa palibot ang pag-ulan-ulan. Alin pa ni kay na guys no. Alin kay na sa mga alas 6:15 nag-ulan-ulan na hasta subong. Kag bag-o lang nagbubo naman no ang ulan. So makita naton guys no ang kadulom gid man sang kalingitan nga wala sang sila kita makita no. Madulom-dulom amo ning ang ulan tulo gid lang kay tungod gani nga hindi maayo ang tiyempo subong no. So at least ini pabor guys sa mga tanom nga dugay na nga silakan. Ang aton naman diriya sige naton niya sang bunyag amo ni nga daw maayo kay ang aton nga mga palibot ang aton nga mga bulak ko guys no. Kay sige naton niya bunyag subong way natakabunyag kay tungod gani sang pag-ulan subong. So at least pabor ini sa mga tanom nga way gid kagi bunyag. So mo guys ang tiyempo subong Domingo nga adlaw Mayo 3, 2026 no. So nagaulan-ulan guys no. Kita nyo pareho nagatulo guys na makita ninyo sa aton nga tanom guys sa aton bulak ko ang pag-ulan-ulan no? So muna guys ang tiyempo subong sang Mayo 3, 2026. Okay, mayong agagid sa tanan.